subong may standard ang adobo. Magsala lang pagluto nyo. Tandaan nyo, magsala lang ang luto nyo sang adobo. Mga lalaki, nilkateron ang tarugo. Mga babae, niperon ang tinggil ninyo. Pero antes ta mangnilkater kag mangniper, siyempre, manamyaw anay kita. Mga taga Moises Padilla, mayong adlaw sa inyo. Kita ni, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Kung sin-o ka man nga gusto maghimo sang standard sang adobo, hoy baghak. Putahe nga daw pan-os. Gapahimuyong ang adobo, hilabtan ninyo? Ay, nano. Ti sa dason, ano? Pati ang banana cue, ibos, hilabtan pa gid ninyo. Gani kung ready na kamo, pungko, plastar, pamati, kay punto por puntuhan ta ang adobo nga sari-sari. Una nga punto, ti anhon nimo kung ang adobo ni Chay Remedios lapsi. Daw wala kakita sang adlaw, amo na nga lapsion o kon bago-bagoon. Ti ano karon? Dako gid ang problema ninyo. Bahala sila, kay nanamitan sila. Biskan ina lapsi, pero kung imo makaon, saboroso, pagkatapos kaon, magtululo pang laway nimo. Ikaduha nga punto. Ti anhon nimo ang adobo ni Chay Violeta nga daw may jaundice. Nagayelo-yelo tungod sang atsuete. May problema. Bahala sila. Depende sa panabor nila kung nanamitan sila. Nga problemahon nyo gid. Biskan ina daw may jaundice, pero kung imo makaon, saboroso sa gihapon, matururong ang mata mo pagkatapos. Malimtan ang imo ngalan tungod sang kanamiton. Ikatatlo nga punto, ti anhon nimo ang adobo ni Chay Julieta nga itom-itom. Adobo nga itom-itom, pareho sang iya nga hita nga nagagarhom. May problema? Ti ano karon kung itom-itom? Biskan itom-itom, kung imo kan-on, nanam kag aslom-aslom. Gapahimuyong ang adobo, hilabtan gid ninyo. Relax, chill, chill. Problemahon gid ninyo. Kabalo kamo kung anong importante? Tatlo gid lang. Tatlo gid lang ang importante sa adobo. Una, biskan ano klase sang adobo, basta ibutang sa lamisa, ang pamilya, mag-abyan, magparyente nga nagakaon, mas sinadyahon. Kaduha, biskan ang adobo mala kung nagatamsak ang agi. Katatlo, biskan ang adobo masarsa. Pero pagtapos kaon, pating pinggan daw dilapan mo pa ya. Mangita gid kamo problema? Ay karon, pangtigibon ko mga utong-utongan ninyo. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere. Ay karon, utong-utongan nyo, pangtigibon ko.